sa Pilipinas sa bangod man sa pagdumdum sa ika-36 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Huwag na kita hasta alas 9:30 ang atak na sa mga aga. Tugdulong ka sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa bungman, mga balita sa batag sa Ginampang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita sa bungman, mga tubeko nga maging sentro sa nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita international, mga missile sa nagaulan na sa pila ka bahin sa nga Ukraine, kadungan sa kaduwang adlaw sa Russia na invasion. Pila diri ka mga soldado ang nagakalamatay, kalakipan na ang mga civilian. Nagdeklarar naman sa nga martial law si Ukrainian President Volodymyr Zelensky, kaga nagamando na sa nga military mobilization. Mga Ukrainian sa Banwa nag-eskapon na pinaagi sa border sa Ukraine kag Poland. That is why ang ating subong preparado naman ang pila ka bahin sa Europe sa pagdamo sa mga refugees na gikan sa may Ukraine. Pila man ka mga low-flying jets ang ginapalupadan na sa Russia sa dako nga bahin sa Ukraine. Kalakipan naman ang ining airstrike. Mayroon sa nga major artillery fire ang ginagbuyan ang Russian forces overnight. At ginaibalo pa subong ko na pila ang numero sa mga nagkalamatay Banwa. Kalakipan naman ang nuclear power plant sa Ukraine ang naagawan na sa Russia. U.S. Defense official nagapati nga plano gid ni Russian President Vladimir Putin nga i-decapitate ang gobyerno sa Ukraine. Pero nagpanindugan na diri ang presidente sa Russia nga wala sa naman kuno nga paagi para nga depensahan ang Russia kundi ang pagsakop sa Ukraine. I-plastar nato na sa inyo karon na ano diri ang mga assets ng Ukraine versus Russia. Ano kadamo ang mga tangke at tangke de gyera sa Ukraine kung ikumpara sa Russia kagang ila sini kabugosan ng puwersa. Dino sa ina ka mga tao ang nagakalamatay sa una pa lang mga inoras ning Russia na invasion dito sa may Ukraine. Ang ginalantawa diri sa United Nations sa masobra na sa 100,000 ka mga pumuloyo ang displaced. Ang problema lang sa bunga kaya puwerte kalaba ang pila sa mga salakyan kadungan sang pag-exodus sang mga pumuloyo. Samtang Ukrainian military nagapahayag naman ang naguba nila 4 ka mga tangke de gyera sang Russia malapit sa may eastern city sang Kharkiv. May mga 50 ba na kuno ka tropa nga nagakalamatay malapit sa may Luhansk region. Sa Russia naman nagprotesta ang mga pumuloyo pabor sa Ukraine Banwa pero sila ang ginapang-araso. Subong nga nagadangat na sa masobra 1,700 sa mga Russian sa ginapriso. Kasunod na sining anti-war protest bilang pagsuporta sa Ukraine. Ang problema lang subong balik kita sa Ukraine kaya mga computers ang ginaatake na sa data wiping software. Kunado na nanipwerte nga ng expertise ng Russia. Ini ang natabo even before pamana weeks antes ang ining Russian na invasion. Nidugay-dugay way ka na sa puwan ng mga data ka mga nagkaladola. Sa mga balita nasyonal, ang mga Pilipino sa karon na ginapanagiranas sa Department of Energy na sining pagsaka na naman sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Samtang Department of Budget and Management ang nagpahayag Banwa nga mayroon sa 2.5 billion pesos ang ayuda para sa mga drivers sa public utility vehicle kadungan na sining pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo.
Balikan nato na karon si Sir Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Operators or Drivers and Operators Center. Department of Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin Jr. nagpadulong na sa may border sa Ukraine para nga mag-supervise sa repatriation sa mga Pilipino kadungan sang Russian invasion. Ibanda sa mga Pilipino, way pa man nakabiya sa may capital sa Ukraine, kasunod sa paggasakop na sa Russia. Pero para-parado naman na drila sa mga bags and contingency plan because ining constant man ang communication na sa ila sa Embahada sang Pilipinas. Sa buong adlaw, ika-36 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. May mga aktibidades sa nga nakahilera dito sa may EDSA kadungan sa nga pagdumdum sa anibersaryo. Sa ning bloodless revolution nga nagduso kaya na Presidente Ferdinand Marcos nga magabiya sa pwesto. Balikan nato na karon ng mga hitabo alin sa day 1 hasta na sa Pebrero 25, 1986 pinaagi sa special features ang Bombo Radio Bacolod. Task Force sa Disiplina magabantay man sa mga aktibidad sa buong adlaw kadungan sa nga pagdumdum sang EDSA People Power Revolution kaya sa kinaandan ini ang ginadunganan sa mga hublag protesta. Ilabi na karon na sa na dira sa may Fountain of Justice sa tubag sang Old Bacolod City Hall. Parang mapatuman na diri ang minimum health protocol, syempre yaragid ang ato ng mga law enforcers. I-check ka na karon na sa report with the Bombo Gracelyn Lobaton. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Wala nagsala ang Estados Unidos sa ilang intelligence report nga decidido na gid. Decided na si Russian President Vladimir Putin nga iyagid nga pagasakupon ang Ukraine. Kaga kahapon na kasunod sa ning ginamando nga military operation, special military operation ni Russian President Vladimir Putin sa maya Donbas region, abaning area ko na sa diin nahamtang ni ang ining duha ka mga probinsya nga gindeklarar bilang independent ng republika dito sa maya Ukraine, apisar pa nga sila ang kontrolado sang mga rebelde. Nagpadala man sang warning sa mga kapungsuran na si Biden nga hindi sila mag-interfere diri sa may nasambit nga atikang nila kay kadasig lang gid sang pagpadala sang tropa. Pebrero 4, 2022, makita mo diri sa may border asang Ukraine kag Russia nga snow lang ang yara sa duta. Pero makaligad ang malapit sini isa ka semana, Pebrero 22, puno na sang tangki di gyara sang Russia. Niaboning ginpaulaga nagligad habi na tonto kon nagbiya na gaman sila to no sa may border sang Ukraine and then Russia. Nagasaylo lang to sa may Donbas. Pero subong nila mga siniya Donbas region, kung nakita ninyo sa may footages coming from Ukraine, amon ni ang mga ginabuyan na. May mga missiles, may mga rocket fire nga nabatian ang mga pumuluyo. Base man na rin sa mando ni Russian President Vladimir Putin, kag sa subong aga, hindi namang sini maganubo sa 50 ang numero sang mga nagkalamatay dito sa maya Ukraine. Ang masubolang drakon na maulamid dari mga sibilyan, amo ganing panawagan sang United Nations nga dapat maproteksyonan na gid diri ang welfare sang mga civilians dito sa maya Ukraine. Kay ko nang tuyo man lang nga dra ni Putin nga ang siling niya hindi man kuya gusto gid nga sa kupon ang Ukraine, but gusto ko lang sang militarization. Tiko nang handom nila dira pang agawon na nilang mga military posts
kag iban pa kabay pang hindi lang gid mo nakadamo sa mga sibilyan nga mga magkalamatay. Because ni naton sa malipod manigara kadamo sa mga Pilipino nga to subong dito sa Kiev and sa Kyiv sa iba na pag mga kasyudaran dito sa may Ukraine banwa. May pila dari ka mga theory ang mga intelligence officials, ang mga security officials, ilabi na sa bahin sa Estados Unidos, kung nga ang tiamugin ni Abi ang kadesidido ni Putin nga sakupon niya ang Ukraine. Sa ginpagwa niya ganing statement subong gilamang nga aga, sila niya wala na kuya sa iban nga paagi para nga salbaron ko ang Russia kundi nga sakupon ang Ukraine. Di ano ganyang problema abi ni Putin sa may Ukraine banwa. Sang nagligad pa, halin sa nakuha sang Ukraine ang independence. Sila ang mayara na sang closer, amat-amat sining nga nag-aayo nga relasyon with the European institutions. Kalakip na nadari ang North Atlantic Treaty Organization kag ang European Union. Ti hindi ni gusto ni Putin. Siling niya, kung sulod dira ang Ukraine, pamahog ini sa NATO sa may pamahog ang North Atlantic Treaty Organization sa Russia. Ti base kon sa kupon nila ang Russia because ang North Atlantic Treaty Organization is a defensive alliance of 30 countries. And I will go to Ukraine para nga i-militarize sila kay kun ining pagsulod sang Ukraine sa North Atlantic Treaty Organization ang madayon, they will go to demilitarize Ukraine and become a neutral state. Kaya mo ganang hindi gina kuha na kilalagpok sa nga totonlan ni Putin. Te karon or sang nagligad lang gid ang adlaw sang I think Lunes, ginkilala diri sang Russia ang Donbas region bilang isa na People's Republic nga independent. So kumbaga, hindi na sila kabahin sang Ukraine, ini ginatumod naton nga Donetsk and Luhansk. Tisubong, nagpadala na dito sang dugang man nga pwersa. Nagligad na pa man pag-pull out to bala sang Russian na troops sa may border sang Ukraine. Ginpadala ini sila ni Putin dito sa Donbas region nga ginakilala niya na bilang independent. Tiamo ni subong ang isa sa mga ginakangawan na banwa nga basid ako gid ang portion na sang Ukraine ang makuha sang Russia. Kasunod sang ila nga pag-agaw nga gin-annex sa nila subong ang Crimea nga region. Karon, ano ang tsansa? Kung hindi dari magupod ang North Atlantic Treaty Organization, but for sure, nagapanilag lang man na sila kung ano ang mga hitabo. But ano ang tsansa sang Ukraine to defend themselves? Paano nila madepensahan ng ilang kaugalingon? Abisar pang mando ni Ukrainian na President Zelensky, Volodymyr Zelensky, ang pag-mobilize na sang ilang mga tropa. Kung makita niyo si Zelensky, wala siya ng maambong balang lalaki, no? Daw action na star. Si Ukraine, kung ma-check na to ng ilang sininga military strength. Si Ukraine mayara isang 1,100,000 troops. Ukraine ina siya. 1,100,000 troops. Ang Russia, kumusta sila? Russia has 2.9 million troops. Kamalingking lang nila ang tropa sang Ukraine. Ang aktibong tropa sang Ukraine is 200,000 lang.
daw Pilipinas. Ang iya sang Russia, ang aktibo nila nga pwersa is 900,000 troops. But mayara sila sang reserve nga force nga 2 milyones. Ang Ukraine naman, mayara sang reserve nga 900,000. That is why nga nagligad, nagpanawagan ni ang presidente sang Ukraine sa mga nagaedad na sang 18 years kung na pwede, ginakinahanglan na naton ang inyo nga serbisyo sa military. Subong nagdeklarar ang Russia nga i-close nila ang airspace dira sa border sang Ukraine and then Russia and Belarus. Both silingon, why nasang iban nga makalabay nga mga eroplano. Because nga ginalantaw naton, kaginapatian, preparasyon na ni para sa ilang nga mga attack aircraft, attack helicopters. Ang attack aircraft sang Ukraine, 98. Ang Russia, mayara sang 1,511 ka mga attack aircrafts. Attack helicopters sang Russia, nagadangat sa 544, ang Ukraine 34 gid ang ila. So that is 544 versus 34 sang Ukraine. Tangke de guerra, 2,596 sang Ukraine versus 12,240 nga iya sang Russia. Apat kapilo masobra pa sang tangke de guerra sang Ukraine ang iya sang Russia. That is why kung makita ninyo sa mga satellite images dara sa border sang Ukraine and Russia, why ka na sang duta nga makita puro na lang tangke de guerra sang Russia. Padala na nila dito. They still have armored vehicles. 30,122 ang iya sang Russia, 12,303 ang iya sang Ukraine. Tatlo gyapon kapilo ang iya sang Russia. Sa towed artillery, bot silingon do ginaguyod, di ba lang, pwede ka dara maka, kung na maibutang mo dara RPG o kanano pa nga palokpon. 7,571 ang iya sang Russia, and then ang iya sang Ukraine is 2,040. So bragyapon tatlo kapilo ang iya sang Russia. Inaya understandable man na banwa, because sa subong niya ganun daw kibit balikat balang niya si Putin. Sila na siya pagusto na kamo na kung ano nga mga sanctions ang idagdag ninyo ya sa amo na. Importante, preparado na kami dito. Ano kamo dira kay kami man mismo nag-manufacture sang amo na armas, sang amo na artillery, sang tanan-tanan. Why sila yan nagabakal sa iba nga mga pungsuran? In fact, sila pa ang nagabaligya. Teko lang tawon na to na diri ang military strength sang Ukraine versus Russia. Ang North Atlantic Treaty Organization for sure ang nagabantayo lang mana sa mga itabo adri. According kay US President Joe Biden na kinasang kagahon oras diri sa aton sa Pilipinas. Ang presidente sang Russia, Mr. Putin, ang atubang kag siya gidya ang magasalo sining mga mabugat nga mga sanctions. However, di man naton ma-underestimate ang kapasidad sang Russia sa cyber attack. Amo na ganing siling, may mga na-report na subong, basi kung ni-hack malang nila ini mga bangko, hindi kami makatransa, kadra i-freeze yung mga assets na mo na, are nyo kay sudlo na mo na silo, man gapo naman ang kwarta. Amo na ang mga posibilidad nga hindi malayo matabo. In fact, na-hack ganin nilang iban sa mga websites sang Estados Unidos. Ano pa yan ang Ukraine banwa? Because sa subong nga aga, mayara sang report ang Ukraine computers. They are hit with data wiping software. Amo nang ginapang nanaw na nga daan nagligad sang pilak kambang security analysts. Nga amo ni ang una nga obrahon sang Russia para nga mangin madinalagon sila sa pag-invade sa Ukraine. Tanan nga mga websites sa mga national security, ang defense, tanan nga mga websites and
means of communication ni bala sang mga vital nga mga ahensya sang gobyerno amo ni ang tirahon gidya ni Russia. De syempre paano ka makamando sinadara kon way ka sang communication? Ti amo ni ang isa sa mga ginakangawan hindi nato ni mapakta na banwa kung ano gid ni siya kadugay, kung ano gid ya abi ang scope sang Russian invasion, kung ano ini pila ka mga syudad, pila ka mga regions ang pagkuhaon, pagasakupon sang Russia. Nga amo ni subong ang isa sa mga nag-apekto sang dako kag malain ilabi na sa presyo sang produktong petrolyo. Diri sa may software nga nag-atake subong sa mga computer sa Ukraine, mayroon sang panibago nga nadiskubrihan nga piece of destructive software nga natukiban nga nag-circulate sa Ukraine, nag-igo na sa ginatos ka mga computers. And mayara ginakabig na sa mga Ukrainian officials bilang wave of hacks. Wave of hacks. Ang ining data wiping program siling nga dre sang cybersecurity firm nga ESET na install sa ginatos ka mga machines in the country. Nga ginapatihan nagasugod pila na kabulan ang nakaligad. Siling niya ining mga infection sa nganin sa mga computer, abi niya infection na sa tao lang, may yaraman na sa mga computer. But siling mo tinahack na dara, nasudlan ka sang ano din naman daw software, virus, whatsoever, na dara nga mo na nagakawat sang imo nga data. Mayara na sang spread even outside Ukraine. And we see the activity sunod diri sa ESET across Ukraine kag sa Latvia. Karon, kung sinong responsable sining naga-wipe out sang data sa mga computer, that is still unclear. But syempre, ang suspicion subong nagatupa sa Russia, which has been repeatedly accused of launching data scrambling hacks against Ukraine kag sa iban pa nga mga pungsod. Pero syempre, so naman mga ako deny to the max. Deny to the max ang Russia. Karon sa nasiling na ang Department of Energy nagabiso na sa mga pumuluyo sa Pilipinas, lauman na naman naton ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Kung pasugiron nato ng Department of Energy kahapon, ang Pilipinas way kataya nag-import from Russia and Ukraine because 70% of Russian production sa oil gina-export Manila sa Europe. That is why ngayon naman nato ni sa basol agini kita matingala kung nga iban nga mga kapungsuran sa Europe waay naga-impose sang sanksyon against Russia kay amo ni ang dugo nila. Masiling ang Russia i-sanksyon nyo gali kami diya. Why ka mo sang krangis nga may makuha dari sa amon. Talagan manabi na drama tambling nga mga pungsod sa may Eastern Europe because 70% of fuel production sang Russia dito sa ila, 30% is for the Russian consumption. Di kon magpasaga-saga kaday adara wain na Estados Unidos kay gawan is laga bakal sa Russia sang oil. That is why nga they are so courageous, brave sila katama because even ang Estados Unidos naga-export. So they are sufficient. Why sila nagasalig sa iban nga mga kapungsuran pag gusto sila. Kung anong obrahon nila. Sila sa Biden, why man kami nagkakuha sa inyo oil, ari inyo sanction. But sa Pilipinas, bisan pa nga way kita nagakuha dito, hindi mo lang maintindihan. Kaya kung pahambalon mo ang Department of Energy, we do not import oil from Russia or Ukraine because almost
100% sang oil nga ginabakal sang Pilipinas halin sa Middle East. Ang problema lang o galing because ang trading sa may oil, though properties man ni oil that is so volatile. Dasig siya magkambyo. Bisa mga huring-huring pa lang mayroon sang plano ng Russia nga mag-invade sa Ukraine, automatic nagasaka na ang presyo. So siling sa mga oil-producing countries, oil or Organization of Petroleum Exporting Countries, arin mayroon sila nga dan underproduction Nagbanubo sila 400,000 barrels per day. Kaya mo ni subong amat-amat pa nga ginabawi. Sa Martes sa ngaga, atensyon sa mga motorista, magasaka na naman ang presyo sa produktong petrolyo. Base dugay-dugay, 80 na niya maparod kita sa Palawan. 80 na to sa Palawan. Ang presyo sa kada litro sang gasolina, base dugay-dugay, damo na mga nalakat na lang sa aton. Sabi ka niya ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, Mr. Diego Malacad. Live kita, sir, sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, mayong aga sa ato mga pinalangga at pagpalamati. Ilabinagit sa ato mga pinalangga ang mga pasayro. Sa Martes, sir, magasaka naman ang presyo sa produktong petrolyo. Ulti sa subong nag-contact na ko, no? Magaling kami istorya na isang WBTC Panay. Pag kinalano namon masubmit sa Lunes dayon, no? Ipadala sa tanan nga mga local government official ang representation from San Carlos to Hinubaan. Ipa-receive namon ang sulat nga address sa kay Secretary Cusi ng DOA para maayo naton nga i-suspend anay ang excise tax kag ang 12% nga value added tax kay hindi man siya related sa away sang kuan mo sang Ukraine kag sang Russia. Correct. Internal ni siya nga polisiya nga pwede gid anytime madula sang national government kung may pagpalangga sila sa mga public utility vehicle nga mga driver. Ang hinyo niyo, sir, i-suspend ng excise sa tax. Kumusta ang sa pamamasahe? Kamagin. Ang sa pamamasahe niya, sir, may request na kamodera or petition, abi? Well, ang amon to nga istoryanay nga kung hindi pag-ihatag sang gobyerno, ang ginapangayo natin nga pag-suspend sa excise tax hanggang 12% nga value added tax, maayo kami sa ato mga pinalangga nga pasayro nga tagahan kami anay dutay nga no assistance balati. Ako ya personally, Bombo Erlin, nasubuan ko nimo sang 250 nga idugang mo sa pitian sa aton nga mga pasayro, labi na nga tipigado gi kayo subong. Kung dinti ara kita sa pandemic, inang bago pa man lantar ka naka-recover sa audit, nasubuan kami no kag emotionally nga batyag kami na. Gali kay kung hindi namon sila paghagaron karon, kag hindi sila ma-encourage nga mag-participate sa nga awayan, ang tendency sini kadlawan ng tasang national government. That's why gina-encourage naton na mag-upod sila bisan mag-teach na lang na sila bisa Bombo Radio nga amo na nagapabor sila nga kung pwede i-suspend yung excise tax kaya hindi niya maputo, hindi niya magsira ang gobyerno sa Pilipinas sa akin ginagamit malanagani ang ambal gani sa iban nga mga opposition ginagamit malanagani sa korupsyon ginagambal pang DBM na mahatag sila financial assistance sa aton nga mga driver pero mapasaka man sila sa mga taxes kay bangod bayran ang utang naton sa ginloan sa COVID. So, sa inconsistent bala sa ilang stand nga ngamon tani ayo para tanan bala balanse kay may domino effect niya mo kung magpasaka ta sa produktong petrolyo. Ayoon ta lang nga buhinan lang bala na taxes. Halimbawa, tanan nga mga salakyan, pribado man siya o kung publiko, wala lang anay train. Dason sa mga pampubliko nga salakyan, dulaon anay ang train plus ang 12% nga value added tax. At least ang bala nga domino effect kag ang pagulong sa ekonomiya naton, bisa nag-observe kita sa pandemic, maka-move on ta bala gamay Bombo Erlin. Sir, ining 250 gid yan, no? Ginapangayo ninyo. Well, sakit-sakit na manggawa kay from January up to Subong January up to Subong wala pa ta mag 2 months. Para na sa 10.40 ang ginsaka sa bilisang krudo. So kung mag-10.40 siya, mag-consume lang kami more or less. Butang lang natin, ara lang ta sa 10 liters na lang, pila ka minimum. So mga almost 100 plus na ang nadula sa among bulsa.
Duwa naman nata kilo nga bugas actually. Nga ginaservisyoan namon hindi lang ni isa ka sektor ang 18 seaters nga salakyan naton. Bisyo so man na siya ka transaksyon mo may ara na reporter, may broadcaster, may maestra, may maestro. But silingon kami nga gapati nga sakit na siya ang 250 pero at least ani makabulig-bulig sa amon ng 250 nga dugang sa kada first 4 kilometers nga mahahatag sa pasahero. Sir, ang ining 250, di na siya madugang sa 8 sa una or sa 10 subong? Balik sa pulo agad siya subong pero hindi magkabalaka ang aton nga mga pasahero no, ang aton mga stakeholder. Don't worry. Kay particular sa LTFRB, may mga public consultation para sa public hearing. Hindi na siya automatic dayon nga i-impose na to na. Pero ang saka sang produktong petrolyo next week sa Martes masaka naman na. Kami inang encourage kami mo maluoy mga kasama nila kung kisama kita nyo kami ang maligo kami na kunaga pero ang usual namon nga mga bayo nga ginasuksok pasulit-sulit na lang na kaya wala naging kami nga kapasidad intani maintindihan nila namon nga sitwasyon mala mga pasahero. Okay na lang na nga tawgon ta nga mga GEDO kadaga kung may problema sila kaming maukpan pero lang taon naman nga may mga pamilya man kami nga ginabuhi and one thing nga gusto namon pasalamatan nga na maintain namon kamo man nga mga pinalangga namon nga pasahero. Kaya kung 2 pesos and 50 centavos sabi sir, halin sa subong nga 10 pesos kay temporary lang man siya gani mo, di ba? Wala gani ka mo taripa for the 10 pesos. So kabugat siya siguro sir para sa mga commuters given ang sweldo sa commuters wala man nagadugang. Yes, kan siguradoon ko mo Borlo na statistic niya ha. Kung magpasaka kita 12.50 ang plitihan, kung nagabiyahe siya from Alangilan, Granada, Handumanan, Mansilingan, 7 days a week. Ang imuon niya na lang na 5 days or 4 days. But sa lingon wala namon masolbar ang problema namon. Naglala pa kayo nagjutay ang pasahero. That's why kinanglan maintindihan niya sa common people ang amon nga balatyagon. Kaya nag-ambal subong, tigado niya kayo nga mga driver. Hindi niya katulad sa mga driver sa may daily, bala nga ginakuha kasi may mga allowances, may mga benefits kami nasagdig kami sa adlaw-adlaw namon nga biyahe. Kung sila ang pasahero nga magsaka, amo lang ginayang mabuhi namon. That's why ang realidad subong kung makapuli kami 300 amon dala kada gabi ipay na kami na ako ambal di ko biyat no sang mga driver kay diri sa Bumbo kay almost north and south in kamay nga ang sa Panay ga pamati mabatagkan tagid ang sitwasyon. Correct. Ang argumento laman na galing diri sir sa mga commuters nga ginpasaka ni nagligad ang pamasahe to 10 pesos kay 50% ang inyong capacity. Pero ito subong doon nagaginutok naman gani sir sa jeep. Ate, okay, nagbalik kita. Actually, realidad ba niyo? Ang abal sa amon, 70%. Galing kay tungod sang pulang taon ni mo from 7,000 plus ka mga PUG diri sa Bacolod, almost 3,887 na lang ng nagabiyahe subong. So, kulang ang aton jet, labi na kung take hour. That's why gapangayo, mga nasisiyat lang carbon, gani gapangayo, support sa aton mga salakyan, nga kung pwede madugang-dugangan from 5 to 9 p.m. Kaya ang biyahe subong, kaluluoy man ang aton mga establishment commercial. Wala na tapasayro kung gabi. Kaya kung baan na sila pag 5 o'clock, why na salakyan mabuelin? Pero basik kung magsaka ang pamasahe, wala nagigam mo pasahero. Due time na lang din. Sisa subo man na bala bubuelin magambas na wala naging sang wala bala kami alternative pero ang realidad nagalin man kami sa kabukiran iban sabon kabalo mananong tanom mo kung wala naging man pagpalangga ang gobyerno by April siguro base may mga initial na nga peace out kami ready na kami nakapanawagan na kami may mga meeting na pero sa last nga mga quarters ang sininga tuig base makapatuwa kami daw gamay nga rally o kununtat biyahe para mapabatsek sa gobyerno nga kuan kami pamato kami sa makamamatay nga mga lahi kag pulisiya. Kung bali mahimo na siya sir nga 12.50 kung sa inyo yung petisyon. Ako hindi ko too much mag-ilusyon kay kabalo kami nga kung pasaka
damo-damo na yung mga public hearing at public consultation. May mga anggatin man na usually sa public hearing, mga intellectual man ang mga pasayro mo, wala na sa mga basic. Yung argument na na-permi Bongo Erlen, malugit man kami Japon. Kaya ang amo niya kabay status, public servant kami, public utility driver. So lagi kami choice. Kung ano dang Adrian, magsiling na yung pasayro nga, win-win solution. 250, para kita sa 50%, o 95. Wala kita may dapat na mo kahit public utility. Ang public utility vehicle owned by the government ang franchise, ang public utility driver, govern kami sa LK Parbe kag LTO. Subong sir, kung na mo nga polo, mga pila abi madala ninyo pauli? So kung magpulo siya, more or less, makadalagan ka, ara na siya sa 350 to 400 na mabitbit mo. Kung amo niya ang realidad, subong, kasi namiga dyan nga puli kami namin mga tag 600. Subong ko ni-impose, man siyang pulo ang apipian, makabatak-batak na siya 300 to 400, at least madugangan kami mga 100 to 150 per day. Okay, kung mag-12, 50 sir, no? Oo, sa 50 na naman nga statistic. Pero kung hindi man na dari ma-aprobahan, basi kung medyo mabulubugat, man para sa mga commuters, at least siguro sa mapadasi, ganing pag-distribute, pag-release sang ayuda nga halin sa national government. One thing, isa ka bagay na siya nga ayon din namon mismo sa Bombo Radio Bacolod. Kay nalipatan na kami di sa Negros Occidental, tanan na halos nga mga programa kag benepisyo, hindi na kami nakapabot, hindi na kami nakalambot rin, no? And isa na siya sa ayon namon, kabalo kami nga may kapasidad ang Bombo Radio Philippines, and malabi kami daya, makadtugi kami sa inyo radio station, kami nga mga opisyalis, mapa-interview kami da sa dalom nyo, nga nag-aalungay dito sa national government, nga kung pwede transparent mala, hindi nga ang Western Visayas composed of 6 provinces, daw nalipatan na nila kay matabok pa sila sa suma. That's why mga ayaw kami bulig sa Imo Bombo Erlen in sa Bombo Radio Philippines na makalambot na sa amon nga ikalupangod ang mga benepisyo kay kanugon pa na makabakal pa na sa amon jutay nga bugas-bugas kag bulong para sa balayran namon sa eskwelahan ng mga kabataan. Kay kon pasugiro na diri sir ang DBM 2.5 billion pesos ang handa na ni para sa release. So kung pwede man lang siya mahatag as soon as possible, mas mayogid. Makalambutan ni sa amon direkta, pero kung mag-agi para sa mga piki nga mga cooperative kag korporasyon, design Japon ang history naton sa Bacolod, ginaniglect kami sa amon kinamatarong, pero subject kami sa kritisismo kag sa kung ano pagdidman ng mga programa nila. Okay. Sige, thank you gid sa time nimo diri sa amon na sa Bombo Radio Bacolod, Sir Diego Malacad. Mayong aga dira sa inyo, sir. Thank you, Gid. Mayong aga sa taga-Bumbo, mayong aga sa atong pasayro, labi na kita akong mga kaupod ng mga driver, mayong aga kag mabuhay kita sana. Madamang salamat kay Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Operators and Drivers Operations Center. Kay, ay nano na lang kita sinidugay-dugay, basi mag-shin na rin ang kada litro sang gasolina, no? Apila na subong 66 plus. Ayo, amo ni nga siling yang sweldo tawag gid nagadugang bata mga balaklon, amo lang gid ang nagasaka. Madamo sa mga factors nga naga-contribute diri kag amo ning isa sa mga ginasite sa Department of Energy ang ining Ukraine-Russia tensions. Abisar pang kun pambalon sila kag waplastaron, tiway man ya amo na gani siling. Why man kita ya naga-import sang produktong petrolyo nagikan sa may Ukraine kag sa Russia, but expect that the price of fuel will increase some more in the coming weeks. Apisar pa nga wala man sang direct effect sa supply sang petroleum products ang ining conflict between Russia and Ukraine. Siling diri sang mga projections, ang average nga price per liter of gasoline may increase from 68 pesos to 77 pesos. While ang diesel magasaka
from 59 pesos to 73 centavos. As 73 pesos. Kaya man subong ang Brent crude ang nagdangat na sa masobra 102 US dollars per barrel. Since 2014 nga gin-atake sang Russia ang Ukraine, ginagaw nila ang Crimea. Ti ang mga analysts, ginalauman nila ang presyo sang crudo, or sang crude rather. When we say crude, nagalabay pa rin siya sa refinery. Kaya may mga import man kita nga mga finished petroleum products like diesel and gasoline or gasolina. That is finished petroleum products. But we also import sang crude nga malabay pa sa refinery. Ginalantaw nga magadangat ini in the coming weeks sa $120 per barrel. Because this is a global problem. Hindi lang sa Pilipinas nangyayari ito. Siling ni Undersecretary Gerardo Erguiza Jr. But mayara man sang amoni nga nagakatabo sa iban pang mga kapungsuran. Ilabi pang hindi nato na sunim paktan kung ano ni kalawig ang pag-madinalagon, kung magmadinalagon gabad ng Russia sa pag-invade sa Ukraine. Karon, automatic na ni halin pa man sang tinalikdan to ba sa magasaka ang presyo sa produktong petrolyo, mayara gidya sang ginahingyo nga petition or may petition ang mga transport groups nga pasakaan ang pamasahe. Sang nagsugod ang COVID pandemic, 8 pesos ang aton pamasahe, hindi ba? Ginpasaka into 10 pesos at ginpasaka to 10 pesos. Kaya tunga na lang sa kapasidad sa mga jeep, amo ni ang pwede nila mapasakay. So, nag 10 pesos. Ito ya, temporaryo lang. Tuwayan ni gani sila actually sang taripa para dira. Para lang mabuligan ang inyong mga drivers sa pagkulang sa ilang income because sa ganun panubuan ang capacity. Karon, ginapangayo ang 2 pesos and 50 centavos. Naintindihan gina nato ng mga drivers, but ginatugyan man nato nila sa otoridad sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kaya kung lang tawon ta, subong ang mga jeep punuan na gidman. So kung mag 10 pesos, tibawi-bawi na gidman sila. Ano pagidayhan kung madugangan isang 2 pesos and 50 centavos nga dapat matagan man isang konsiderasyon ang side naman sa mga commuters. Kay man sa mga commuter, pante na lang gidya ang nagapanaog. No? Kay ginalus-lus, inaiya. Ang sweldo ta, wala. Kung magdugag sang 2 pesos and 50 centavos, bugat naman para sa mga commuters. So we are just hoping that sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, in fairness ba niya sa mga drivers kag sa mga operator, intindihan ginaton ang inyong sentimiento. But sa diin bala ibase ining 2 pesos and 50 centavos. Kay subong, why na yan sang kung pwede pamalang sa mga jeep, why na yan siling yung 70 peso, 70% ang ilang mapasakay. Ilabi na nga wala na sang plastic barrier. Nagapagutok naman na gani sa mga jeep. Kung 2 pesos and 50 centavos, kung ibase sa 10 pesos, ba 12.50 na nga ito na mabasahin, no? Kabugat naman na sila. Bagbalikan ka, for example, 2 rides ka, aga kagapon na 50 ginang imo yung pamasahe. Ang mga jeep nga daan, aba ng realidad, wala nga 25 centimos. Subong, iba na ganin, wala naman nila ginasapak ang 25 centavos. No? Tilaban-laban, 13 ang aton pamasahe. Iban ganin sila nga mga jeepney drivers, di ba niya tanan, pipila lang man eh. But sa ato niya personal experience, kung nang tagan mo gano'n sa tanga benching kuhon, bala, no, gana-itsa lang, no?
Hindi man kamo magamusin na kay ang 25 sentimos kwarta man na nagyapon. Hindi magbilog ang aton pulo kung wala sang 10, wala sang 25 centavos. Di kuwain naman kung na siya maprobahan 12.50 wala sang inog sinsilyo, di mabayag ka 15 dos na lang yatag sa imo. No, di tama ba sila kabugat? So, kung may petition na diri, for sure may raman na sang public consultation ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga inimuway man sang sektor nga dehado gidya. Kay magluwas ka masaka ang pamasahe, mabasaka pag ang iban na ton nga mga balaklon, dugay-dugay mahanggop na lang kita. Kagi ka hanggop, pabamuhan to na yung kilala mo ng hanggop. Hanggop, bala ang mainit na tubig, mainit nga kanon, butangan mo na ng tubig, kag butangan mo asin, hanggop ina. Kaya na kita dugay-dugay inog bakal. Bugas na lang ginapasulabihon ta. Ayo. 11 minutos ang ganabilin antes ng alas 9 sa aga. Pagbalik naton pagdumdum na sang ika-36 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta
Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo
kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Ama. Paradyo Bombo. 9 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 saga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time ang selebrasyon sa pagdumdum sang EDSA People Power Revolution sa buong adlaw. Ang low-key gid lamang. So, simple gid lamang kag updan man sang mga opisyales naton, pero do hindi diri makatambong si President Rodrigo Duterte. Ang guest of honor sa sining programa si Interior Secretary Eduardo Anyo. Siya ang updan ni Quezon City Mayor Joy Belmonte kag mga opisyalis sa National Historical Commission of the Philippines, the Spirit of EDSA Foundation kag ang Chino Roses Foundation. Mayara man sa misa nga patigayon sa may EDSA Shrine and mayayara man sa wreath laying. Kay ang komemorasyon subong sa may People Power Monument, lakipan gid lamang sang flag raising rites, ang pagbasa sang Pledge of Allegiance sa prayer kag ang wreath laying ceremony. So simple gid lamang ang mga aktibidades sa subong nga adlaw and tini naman na kita sinang mag-o because wag man yan nagatambong si President Rodrigo Duterte. Magluwas lang gid ako mga Independence Day ti makita na naton ang presidente. Although what is subong special non-working holiday lang kita ganino, sama-sami ang EDSA Revolution is a regular holiday adre sa aton sa may Pilipinas, but this time sunod sa sulod sa pila na ka mga tinuig, ini ang special non-working holiday or special non-working day diri sa aton sa Pilipinas. Ang mga hitabo sang EDSA People Power Revolution sang 1986 aton nga pagabalikan there is a special feature nga ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. I've always said that Mr. Marcos is the original terrorist. He is right now employing state violence. But if we use violence against him, he will only justify the use of more violence against us. And since he's a more violent man, he has more forces of repression, we will be the loser. In other words, as Gandhi said, if he uses violence against you, do not give him a reason to justify his violence. Because if you're not violent, then before the bar of public opinion and before God, he's the only sinner. One wrong does not right another wrong. Ang bayan kong Pilipinas.
Ninoy Aquino Jr. ang ginakabig modern hero naton nga mga Pilipino. Bangod sa iya kamatayon sa to Agosto 21, 1983, nasindihan ang madugay na sadto nga nagainit kag nagabalingaso nga balatsagon sang pumulong Pilipinhon nga madugay na nga nagantos kag nagugtom sa malain nga dulot sa inhustisya sa malawig nga tuig nga pagdumala sang diktador nga leader nga si Marcos. Ferdinand E. Marcos ng Batak lalawigan ng Ilocos Sonoro inihalan Pangulong Pilipinas. Dapat kang bantayan. Bangod sa malatraidor nga klase sang pagpatay kay Ninoy, nangin turning point ini ukon gin kamunuan sang paghugpong kag sang matawhay kag indi madugon nga sahi sang pag-ibwal sa mga pumuluyo. The death of Ninoy sparked people power uprising 36 years ago. Ginsundan pagidini sang fraudulent result sa ginhiwat nga presidential kag vice presidential snap elections sadtong February 7 of 1986 kung sa din nagpadaog sa tandem ni President Ferdinand E. Marcos kag anay Foreign Affairs Minister kag Senate President Arturo Turing Tolentino, thus granting President Marcos another 6-year term as President of the Philippines. Wala inigin baton sang nagpadalagan sa oposisyon ang balo ni Ninoy nga si Corazon Aquino o podaya katandem nga si anay Senador Salvador Doy Laurel. Nangin mabakod ang Cory Doy tandem bangod yara sa ilalikod ang mga pumuluyo nga amo ang testigo sa natabo nga tuman nga pagdinaya ay sadto sa nasamit nga snap election. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines sukon CBCP upod sa buhi kag aktibo pa sadto nga si Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin giliyon nga nag-issue sa ila pagkondenar sa natabo nga snap elections upod na ang nagalantaw sadto nga Estados Unidos. This chain of events eventually led to the countless Filipinos to join hands to topple down the dictator. And filled with sacrifice. The electoral contest just completed has been exhausting for all and bitter for some. But the nation has spoken. The complete leadership of this country has been chosen. Di na ko papayag, mawala ka muli. Subong nga daw, Pebrero 25, ginadumdum ay ka-36 katuig nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Ang tuman kamaragtason nga apat kadlaw sa itong bulan sang Pebrero sang tuig 1986. The Bloodless Revolt, a flashback. Who can say enough about the wonder that was EDSA? 36 katuig na nagaligad, apang praska pa sa panghuna-huna kag tigipuson sang madamo nga mataw nga yadto gid nag-witness sa mga nagkalanabo sa sulod sang apat kadlaw nga pag-ibwal. Isa na diri ang Bombo Radio Philippines nga ningin dako ang papel bilang instrumento sa pag-cover sang amo nga maragtason nga itabo sa aton pungsod. Humalin Pebrero 22, 23, 24 tubtob sa Victorious Day sang Pebrero 25, 1986. Another group of troops have landed at one airport here in Metro Manila, and they are just awaiting orders from General Ramos. Early this morning, mga kaibigan, we have received reports that a full attack is being launched towards Camp Crame and Camp Aguinaldo. Yadto ang tingog ni Anay Bombo Janil Carbon de Morito samtang nag-report sa Bombo Radio. Agod klaro nga mapahibalo sa aton nga mataga probinsya ang mga nagakanabo sadto sa capital sa Manila sang natabo ang pag-ibwal. Those 4 days in February that came together neatly and forcefully to cause the fall of the Marcos dictatorship. Ang kagayan na sila ngayon ay papanig na sa Unido. So, suportahan nila si Cory Aquino sapagkat alam nila ang katotohanan. Alam nila ang katotohanan sapagkat sila ang inutusan na gagawa ng pandaraya noong nakaraang halalan. Pebrero 22, Sabado sadto nga adlaw, unang adlaw sang pag-ibwal.
Las 6:45 ang takna sang gabi sang nagpadayon sang press conference sa Campo Aguinaldo sa Quezon City. Ang sadto nagapungko bilang Defense Minister sang Marcos administration nga si Juan Ponce Enrile kag ang sadto Vice Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines nga si Lieutenant General Fidel Valdez Ramos kag ila ginanunsyar ang ila resignasyon ukon paghalin na sa ila posisyon bilang mga miyembro sang gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos kag pag-withdraw na sa ila suporta sa Marcos administration. Ako rin ay nagpapasalamat sa mga leaders ng mga people's groups na ngayon ay nakapaligid sa Krame at sa Campo Aguinaldo at nagbibigay ng proteksyon sa amin. Pagkalas 9 sang gabi sa among adlaw, si Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin nagapilar pinaagi sa radyo sang suporta sa tanan nga mapumuling Pilipinhon nga suportahan sa ni Enrile kag Ramos pinaagi sa pagpadulong sa EDSA. Pray to our Blessed Lady to help us in order that we can solve this problem peacefully. Please come and let us help them by our presence. I am indeed sorry that we have to disturb you during this night, but this is precisely the time when we need your support for our two good friends. Pagkalas 11 sang gabi, sang si Presidente Marcos naman ang nagpaligayon sa televised press conference kag nagpanawagan sa mga nagrebelde sa iya administrasyon nga magsungka na lamang kag untatan na ang iya ginkabig stupidity. I call upon the Minister of National Defense and the Vice Chief of Staff to stop this stupidity and surrender so that we may negotiate exactly what should be done with them and government. I am in touch with all the commanders in the field, and they are all united in expressing their loyalty to the Constitution and to the President. Apang inigilayon nga ginsabat naman pinaagi sa radyo ni Enrile pinaagi sa paghambal kay Marcos, your time is up. Sa mo nga unang adlaw sang non-violent revolution, amat-amat na nga nagadamo ang mga pumulo sa EDSA nga naghatag sang suporta sa mga tropa nga nagbuya na sa Marcos regime. Pebrero 23, Domingo nga adlaw, sang nagdugok na ang madamo nga mga pumulo sadto sa mayor nga makadalanan sang Metro Manila, labi na gid sa Epifanio de los Santos Avenue kun EDSA bilang pagsabat sa nangin apelasyon ni Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin. Nagporma sila sang human barricade sa gwa sang gate sang Campo Aguinaldo kag Campo Crame agud nga matap na ang kunanuman nga pagpangatake nga matabo gikan sa Marcos loyalist forces. Mga launa ang takna sa kagahon sa among adlaw sang nagpanawagan sa Lieutenant General Fidel Ramos nga mosadto ang Vice Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines kag Defense Minister nga si Juan Ponce Enrile nga magpanaog na sa poder si Presidente Marcos kag magabulos na ang balo ni Ninoy Aquino nga si Tita Cory Aquino nga ginpatihan amugid ang matuntun nga nagdaog sa ginhiwat antes pa man nga snap elections sa tuong Pebrero 7, 1986. Samtang pila ka mainistoryahanay kag paghaylo sa grupo sang Marcos administration nga hindi pagdayunon ang pagpangatake. Bisan ang nagserbisado nga commanding officer sa Armed Forces of the Philippines na si Fabian Ver ang ginistorya ni Defense Minister Juan Ponce Enrile nga ipaiway ang matikang nga makapalala sa sitwasyon sa amo nga panahon. Meron kaming usapan ni General Ver kanina na hindi sila pupunta dito sa aming panig para sa ganon ay walang enkwentro. At sana man lamang ayan ay tuto pa rin nila. At kung sakali at ganyan ang gagawin nila ay baka madugo ang mangyari sa ating bansa. Samtang sa amo nga daw, nagadamo na gid nga mga administration troops ang naghatag na sa ila pagsuporta sa grupo ng Enrile kag Ramos nga nagbuya na sang ila serbisyo kag pagsuporta sa Marcos administration. Bisan ang mga tropa sang gobyerno sa mga probinsya, kalakip na ang yari diri sa Region 6, upod ang Negros Occidental ang naghatag naman sang suporta sa grupo ng Enrile kag Ramos. Through their commanders have declared their support for Minister Enrile and myself. In Region 6, which is the Western Visayas, all of the provinces
especially Antique, Aklan, Iloilo, Capiz, Negros Occidental have declared their support. Samtang kita sa Bombo Radio Philippines, nangin nagaisahanon nga radio network nga nag-dare nga magpadayon sa pagwaragwag agud nga makaserbisyo sa mga pumuluyo. Pinaagi sa paghatag sa mga balita sa nagakanabo sadto sa capital sa Manila sa pihak sang mga pamahugikan sa administrasyon. Ini sa pagpanguna sang presidente kag chief executive officer sadto kag nangin chairman na karon sang Bombo Radio Philippines, Dr. Rogelio M. Florete. Iyari ang kabahin sang tingog sang anchorman kag station manager sadto sang flagship station nga DYFM Bombo Radio Iloilo, Bombo Rino Arcones, angon sa pag-augment kag reinforcement sang Bombo coverage team sa Manila. Okay, now we are sending you more manpower there this morning to augment our force in Manila to cover all these events and activities which is expected to become worse this morning with the statement of General Ver that they are now preparing the Marines to attack Camp Crami. Ang sabi po ni General Ver na ang sa katotohanan sila po ay preparado na upang salakayin ang Camp Crami. Samtang alas 12:30 sang hapon, sang ang nagapakatiga sadto nga si Marcos nagpakita sa telebisyon upod siya loyalista nga mga general sa pagpanguna sa iya sadto AFP Chief of Staff General Fabian Ver kag nagpamahog nga atakihon ang mga nagrebelde sa iya nga puwersa. Pinaagi sa artillery strike kalagip na ang pag-anunsyar sa iya inaugurasyon sa adlaw nga Martes, Pebrero 25 sa amo nga panahon. Tumanagid kadamo sa mga pumulo nga nagadugok sa gwa sang Campo Crame kag Campo Aguinaldo. Kag amo ini sila ang naglambat sa mga tangke de gera sa mga Marines nga hana nga magpadulong sa amo nga lugar kag ila ginatagan ang mga loyalista nga puwersa ni Marcos sang mga bulak, sigarilyo kag pagkaon samtang nagapangamuyo ang mga madre kag pari kag samtang nagakanta sila sang patriotic song nga Bayan Ko. Sa amo nga adlaw, madilag-on nga nag-isol ang puwersa sang administrasyon. The Marines withdraw without firing a single shot. Bangod sining pinasahingay tabo, gintawag ang ini nga pag-alsa bilang bloodless revolt. Bangod pinaagi sa pag-isa sa mga pumulong Pilipinhon kahugot nga pagpangamuyo sa tanan nga hindi matabo ang madinuguon nga enkwentro nang inihemplo ini sa iban nga mga kapungsuran. Kag pinaagi sa media, kaupod na diri ang Bombo Radio Philippines. Napabalo kag napakita ang ini nga maragtason nga itabo sa bugos nga kalibutan. Audio and print that are available for the purpose of informing our people about the real story of how the revolution was successfully accomplished. Will you kindly sound that and repeat it over and over again? Yes, sir. You mean to say we're finally going to be able to see and hear first-hand accounts of what's happening in our own country? Pebrero 24, Lunes, sa ikatatlong adlaw sang Bloodless People Power Revolution, sang nagdamo na gid ang nagbuya sa ila suporta kay Marcos kag sa iya administrasyon kag nagtipyok sa mga nagadagsa nga mga pumulo sa EDSA. Apang sa sining adlaw natabo ang una nga seryoso nga engkwentro hanay sa tunga sang tropa sang gobyerno kag sa mga pumulo nga yara sa kadalanan. Ang mga Marines naghaboy sang tear gas sa mga demonstrador rason sa pagkapuhag sang puwersa sa mga rallyista kag masobra 3,000 ka mga government troops ang nakapenetrate sa isa ka bahin sang Campo Aguinaldo. Sa amuman nga adlaw, sang ginmanduan ni Marcos ang mga helicopters sang 15th Strike Wing sang Philippine Air Force sa pagpamuno ni Colonel Antonio Sotelo nga maglupad gikan sa Sangley Point sa Cavite padulong sa Campo Crame agud atakihon ini. Apang sang ulihi, ang ini nga squadron nagdefect man kag imbes nga takihon ang Campo Crame, naghugpa ini sa tunga sang tuman kadamo nga mga pumulo
pumuluyo. Antes pa man, nag-upod na sa Rebel Squadron ang Bell 214 helicopter sa pagpamuno naman ni Major Deo Cruz sang 205th Helicopter Wing kag si Korsky F-76 gunships sa pagpanguna sang pilot nga si Charles Hotchkiss sang 20th Air Commando Squadron. Bangod sini, nagbakod pagid ang moral ng Defense Minister Enrile kag Lieutenant General Ramos kapadayon ang ila paghaylo sa iban nga mag-upod na sa opposition movement. Kaag sang pagkahapon, nag-ululupod sa Cory Aquino, Enrile, Ramos kag ang grupo sang Reformed the Armed Forces Movement o kunang RAM sa pagpamuno sang PMA Class 71 graduate Lieutenant Colonel Gringo Onasan upod sa malapit 2 ka milyon ka mga pumuluyo nga nagtililipon sa EDSA. Ini sila hugpong kusog nga nagpanawagan kay Marcos ka sa iya mga allies nga magpalanaog na sa poder. Samtang bangod sang minilyon ka mga pumuluyo nga nagsuporta sa ila kausa, ang balo ni Senador Ninoy Aquino nga si Tita Cory ang nagpamulong-pulong sa among adlaw kay nagpasalamat sa tanan-tanan nga nagdugo ka nagsuporta dito sa EDSA. Nagpapasalamat sa lahat ng ating mga kababayan na tumulong hindi lamang kay Cory Aquino at kay Doy Laurel at hindi lamang kay General Ramos at kay Minister Juan Ponce Enrile, kundi sa buong bansa upang makamit natin ang ating tagumpay sa pamamaraan na mapayapa at walang dahas. Pebrero 25, Martes nga adlaw, sa natabo ang 2 ka inaugurasyon. Ang inaugurasyon sa pagka-presidente sang pungsod ni Tita Cory Aquino sa Club Filipino sa Green Hills upod kay Salvador Doy Laurel bilang iya presidente. As President of the Philippines, preserve and defend its fundamental law. Preserve and defend its fundamental law. Execute its just laws. Execute its just law. Nagdagsa man ang mga supporters nga nagasuksok sang yellow nga panapton bilang pagpakita sang suporta sa balo ni Ninoy kag samtang nga nagakanta sang Bayan Ko. Pagkalipas sa 1 ka oras, ginpatigayon man ang inaugurasyon ni Marcos sa Malacanang nga gintambungan sang madamo man nga mga Marcos loyalists. Sa pihag sini, padayon nga nagadamo sadto ang nagbuluya sa ila loyalty kay Marcos kag nagupod panawagan nga magpanaog na siya sa poder. Bangon nga nabatyagan na mismo ni Marcos ang ini nga sitwasyon, nangayo siya sang advice sa kalyado sini nga pungsod Amerika. Apang mismo ang US Senator nga si Paul Lagzalt nga sud nga biyan ni Marcos naghambal sa iya nga matauhay na lang ini nga magpanaog sa poder kay amo ini ang ginapangayo sa mga pumuluyo. Sang pagkatungang gabi, nagdesisyon na si Marcos upod siya pamilya kag mga loyalista nga bayaan na ang palasyo sakay sa US Air Force HH-3E rescue helicopters. Naglayas na ang diktador ang nagpadulong sa Clark Air Base sa Angeles sa Pampanga. Gikan diri ang bugos nga Marcos family ang nagsakay naman sa US Air Force DC-9 Medivac kag C-141B planes padulong naman sa Anderson Air Force Base sa Guam. Tubtob nga naglupad naman ini kay naghugpa sa Hickam Air Force Base sa Hawaii. Kag diri na nag-self-exile si Marcos. Tubtob sa iya kamatayon sa tong September 28, 1989 bangod sa iya ginsufrer nga balatian sa iya kidney, heart, kag lungs. My beloved countrymen, I'm now in Hickam Air Force Base, Hawaii, under the hospitality of the United States government. Sang naglanog na ang balita nga naglayas na ang pamilya Marcos sa palasyo sa Malacanang, halos tanan nga mga pumuluyo ang nagkinalipay, nagsinaot samtang naghinugyaw sa tunga sang kadalanan. Kagaiban nagpadulong ka nagdugok sulod sa Malacanang Palace. Ini nga maragtason nga itabo, iyara na nakapagkit sa pinanid sang Philippine history ang pagkahilway sa mga pumuluyo gikan sa diktatorya nga klase sang pagginahom sa sulod sang 21 anyos. Ugat na ating pinagmulan, tayo lahat ay nagkakalain. All those events happened 36 years ago are still alive in the hearts of many Filipinos. The EDSA Revolution, the peaceful cry for freedom. Sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo!
Mambo! Madamang salamat kaya ba mo Jazz Jesus sa Madrigal. Sining special feature ato na sining again nabalikan ang EDSA People Power Revolution. Sa nga wala pa ang pandemic ginadungan na nagidini sa mga hublag protesta adiri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Ilabi na dira sa may Bacolod Public Plaza or sa may Fountain of Justice sa tubang sang Old City Hall. Nang subong ginapreparahan naman sang ato ng mga otoridad ang ining posible nga pagpatigayon sang hublag protesta. Kaya tamo maning mga nakahilera ng mga aktibidad dito sa Maya National Capital Region. Kumusta ang preparasyon sang Task Force sa Disiplina, Bomo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Ma'am Berlin, live kita subong sa Public Plaza syudad sang Bacolod. Kag kung makita ta Ma'am Berlin nga wala gid sang bisan isang decorations dire, no, kag katawhay lang no ka normal lang Ma'am Berlin sang ining adlaw. Apisar nga naga-celebrar kita o kung naga-commemorar kita sa EDSA People Power Revolution, Ma'am Berlin. So yes, Ma'am Berlin. Pero kay na wala man sa may nag-program or may program dira sa may Ninoy Aquino Shrine, aba mo Grace? Yes, Ma'am Berlin, kagina last size, no, suno sa aton nga pagpamangkot dito kay nabtan na Ma'am Berlin nga wala na tao ang San Ninoy Aquino Shrine, may mga bulak dito. So napatigayon sila sang short program lang, no. Sa isang aga kag more or less mga 50 persons ang ara dito kagina nasuksok sang duag nga yellow, no, ang mga nagpatigayon sang program. So makita dito Ma'am Berlin nga may ara sang wreath laying, no, may mga ribbon nga yellow kag amo lang nang nabtanta, no. Sabi sila nagadugay gid. Bata dira sa may plaza subong nga wala man no sang program. Wala kay Ma'am Berlin kay kagina diri kita nagplastar, no, mga alas 5 pa lang sang aga. Ari kita di hasta subong wala gid sang program kag suno man sa pagpamangkot ko sa diri gid mismo sa isa ka opisina sa Public Plaza sa syudad sa Bacolod, wala man sila idea, Ma'am Berlin. Pero base karon na sa hapon kati kang kinandan niya basta EDSA People Power Revolution na Bomo Grace, may mga protests dira sa may Fountain of Justice bala. Yes, Ma'am Berlin. Actually, ang atong mga kapulisan, pila man diri ka mga patrol cars ang kagina nakabantay gid, no, in kaso bala sa kagina nga oras may maghublag protesta. So karon gina-expect naman Ma'am Berlin nga may ara kay kada tuig, may ara ginayon bisan pandemic paligid bit tuig Ma'am Berlin, no, dadunganan pagindaan sang tion sang eleksyon, no, according kay Sir Wilfredo Jolingo, ang Health and Task Force Disiplina nga base, no, posible nga damo karon sang tao Ma'am Berlin magulo adlaw na o kung sa hapon, no, mapatigayon bisang protesta kag Ma'am Berlin nagapangabay siya, no, especially sa mga katawhan sa gwa na sang Bacolod kay mga Bacolod no niya kainsindigid ko, no, kabalugid, no, sa mga napatuman diri nga mga protocol, no, mga executive order nga dapat sundon. So ang iba nang gidya kay gin compare ni Ma'am Berlin sa natabo pa lang ang Grand Rally Ligad adlaw. Suno sa iya, wala na sila ka-issue sa yes, Ma'am Berlin. Pwerte ka na mo tawag yun. Yes, pwerte kay Ma'am Berlin makita ta lang sa mga laragway, no. Nakuha man naton kag according sa iya, wala na siya kuno ka or wala na sila ka-issue sang citation ticket Ma'am Berlin kay naging masarangan, no. Pila to sila 50 to 60 ka mga katapo sa Task Force Disiplina Combination of City Legal Enforcement. So nagapangabay gid siya Ma'am Berlin nga kung may ara man karon sang pagtipon-tipon, no, in relation sa pagkomemora sa isang 36th nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. So kabay pa Ma'am Berlin nga sundon gid ang mga protocol, no, kag ilabi na gid sa mga gwa na sang Bacolod City, Ma'am Berlin nga mga grupo, no, nga mapatigayon sang hublag protesta. Kaya ti kalabanan nabi ang mga grupo bala out of town dali naman ang nila ginatingob ang ining mga hublag protesta.
inayati that is part of our freedom of expression na mo Grace why na Yes. ginadumilian basta suksok lang gid diri face mask. Kahit subong okay naman andabo naman ang gani nga to nga kaso. Amo na siling nga makadula lagid sang COVID ang eleksyon mo. Yes, Ma'am Berlin, kag kung hindi lang gani eleksyon, dutay na yung matipon karon nga mga katawhan, no? But aton sini nga mga katapos sa task force sa Tina wala gyud pa kampante, no? Kay karon may ara gid, no? Posibleng may ara kag madamo-damo kay nadunganan sang sining eleksyon. So may mga pampolitika giniguro karon nga matabo, Ma'am Berlin. Okay. Sige. So, Ma'am Marlene, mamatian ta ang pahayag ni Sir Wilfredo Jolingo, ang head ng Task Force Disiplina. Period, posibleng sakyan na klase sa mga selebrasyon no, ng sa revolusyon, pag-commemorate ng pagpahalin sang alay presidente. Posible, no, may isa ka grupo sang aspirant sa pagka-presidente, no, nga connected sa identify sa sila ng mga klase sa helicopter, no, ng iya sang mga yellow kwan pala ng mga iyan ni Cory Aquino, former president. Sige na pangabay tagid no ang aton nga mga kauturan nga magpadulong sa siyudad sa Bacolod nga mag-impla sa mga amusin na klase nga mga helikopter nga magtilipon-tipon sa mga pagkomemorar kag mga election-related activities, no? Mag-observe sa minimum health protocol sa siyudad sa Bacolod, pag magsuktong face mask, as much as possible, ma-distansya sila 1 meter sa kada isa, no? Mumalangan sa kasi hindi tagid siling may kabudlayan. Ako, tagid man may kabudlayan ang task force disiplina sa mga tuman kadamo nga mga klase sang pagtipon-tipon. Unlike sang kagapon nga natabo, no? Kaya to man kita to, no? Hindi na to yung masalangan kay sama na kadamo kang dason usually out of town ang mga naghalalin sa to nga sila yan naanad sa ilang lugar nga nagasok-sok pismas. Wala pa sila manad sa ilang lugar nga may ordinansa kay di ka balumanta nga sa ilang mga hinalinan nga lugar wala sang health protocol ordinance sa Bacolod. Kung taga Bacolod lang makontrol tapati may nga mo gani sila nga may mga hinakutay, may mga tagtilipon-tipon nga related sa mga grabe naging nga election period subong hindi naging ma-account ang mga tagsubong kadamo sila. Amo na giban na mo Grace kay sa mga kamahan at bala mga kabanwahanan hindi naman ginamo na ya ka istrikto ang pag-require gid bala sa mga pumuluyo nga mag-face mask. So pagkadto nila diri wala sila face mask. Mamo Grace. Marlene. Wala sila face mask pagkadto nila din nagligad. Kaperte nga dan nga kotay ito mo may mga truck, may bus, may kung mga nano na lang iban nga ito do ginakargahan tubo patong isakyan nila to. Yes, no, posible Marlene nga may mga face mask sila but later no sa katungaan na sang mga hitabo, tigin kakas na lang guro. At tungod gutok naman Marlene. So, actually, namin man gani ko nag-face mask kabala. Kaya hindi lang COVID actually ang hindi makasulod sa imo but other viruses. Kita mo, ni gidya nga siling nga permi kita naging trangkaso wala sa nag-face mask kita, no? Babo Grace? Sakto gina, Marlene. So, nga pangabay man. Sa inyo, bala nga exposed ka mo sa field. Yes. Kung nagkaisa may istorya mo dira ginasipon or ginaubo, makalato na gidya sa imo. But since nga nag-face mask ka kita, minimal bala ang pag-agsik sa mga respiratory droplets. Yes, insakto gina Marlene kag wala pa kita sa tunga-tunga no kun mga highlights bala sa sining election no kadungan man sa pag-celebrate sa ika-36 nga anniversary sa People Power Revolution, Marlene. So, damo pa kita agyan base mangin rason naman ini sa pagkataas ang kaso aton sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod, Marlene. So, kabay pa no aton mga kauturan maghinay-hinay lang. Sige, thank you again, Mamo Grace. Yes, Ma'am Marlene, live kita sa public plaza sa syudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace din na batang nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo.
Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. So far, ati subong nga mga inora sa wala pa sang hublag protesta. Batabasi karon na sa hapon. Kaya tiamunan ni ang naanara na balang sa tiwan ng ginadumdum naton ang anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Amo na siling nga giba nato no nagadubonan sa mga kaso kag tino pawala naman lang para sa kalabanan nato ni mga koturan nga timayra pa sa COVID. Amo na siling nga makapadula lang sa COVID ganing eleksyon mo. Parte mayo naman ang nagani. Importante kada isa sa aton inang magsunod lang sa health protocol. Pwede man dira sa may social distancing, at least ka nagasuksok kita sa face mask. Kaya kinanglan na giban nga magatiyo kang aton ekonomiya sa sining masobra duwa ka tuig na or duwa na ka tuig kadugay-dugay nga apektado ang circulation sa kwarta. Ito ko na bola na yung sa pakon na ta mintras sa tanto ara ang COVID. Amo nang dapat makabig na or may mga plano ng ato na gobyerno from the pandemic stage to endemic na nga state. State. 45 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Wala po sa nang aton nga tiyampo dari sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Punta na kita buwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!